Ang atong eksperyensya, ang atong nahipilyon, may tungod sa Ginoo. Amo ang nagahatag sa aton sang kusog sa pagsalig kag sa pabilin dira sa iya tubtubgid sa aton katapusan nga ginawa. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pag-sit-in sa atong nga leksyon sa eskwela sa Batika. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Ako sa liwat si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host. Kag sa siningation ari ang akong duwa ka mga bisita nga sa masunso nakita na ninyo ang isa apang isa pa nga bago palanggid ang ako ni pakilala sa inyo wala sang iban si Ma'am o kon Dr. Delia Lugo Mantos, originally from Samar, pero diri na siya makautunan sa madugay na gid nga panahon ang CPAC nagsugod, nag-abris ang iya ganaan sang 1982. 3 years after, gintawag siya nga isa sa mga professors diri sa CPAC. Kag karon retired na siya after 2 years from ago already. Kag ari siya upod sa aton subong. She had been a professor sa Agriculture Department. Damo nga mga responsibilidad ang iyan agin. Isa sa mga responsibilidad nga ginhatag siya. She had been the Vice President for Academic Affairs sa sulod gid sang ukon sa sobra sa 8 ka tuig. And before her retirement, siya ang aton nga research director diri sa CPAC. Ma'am, mayong adlaw sa imo, Doc Dels. Maayong agaman, mayong adlaw man sa imo pastor. Nagapasalamat ako nga inyo akong naimbitahan nga mag-participate diri sa inyong pagtuon. Kag dako man ang akon nga kalipay tungod kay ako nagasunod man sa inyong programa. Yes. Yes. Ako nagud ang ari. Yes, and that's correct. Dugay na gid ma'am nga kung dumot bitaron karon pa lang na materialize. And this will be the beginning of the many discussion we will be having in the future. Ay kadwa permina ninyo nakita isa sa aton mga gwapohon nga mga professors sa School of Theology diri, and at the same time siya ang aton nga associate pastor diri sa aton nga church sa CPAC Church diri sa Alegria Morsia. Wala sang iban si Pastor Maniloid Sarsusa. Pastor, mayong adlaw. Pastor, mayong adlaw. Salamat liwat sa pag-invite sa akon. Kag sa aton mga tagpalamati, mayong adlaw sa inyong tanan. May mga tagpalamati kita pastoral sa aklan. Yes. Makato. Gusto ko gid sila nga i-greet kag sa mga kauturan naton diri sa Concepcion. Kag Tres Hermanos, grabe gid sila pastor gina-download gid nila nga aton nga mga lesson. So salamat gid sa inyo nga padayon nga pag suporta sa sining programa. And that's correct. Sa makato, dira mga kauturan sa ibahay, sa mga iglesia, sa babaw sang ibahay, sa Minaa, sa San Jose, sa nalipat na ko sang iban, basta dira mga kauturan. Salamat gid sa inyo nga pag subaybay kag pagsunod sining eleksyon. Brother Iljen Taiko, mayong adlaw gid sa inyo. Sa hindi pa, Pastor, kita magpadayon, magpangamuyo. Ako na nay pasalamatan ini aton nga mga sponsors nga wala sila siguro budlayan kita. Sila aton nga media ministry. Si Jet and Susan Caro, Myla and Johan Susana,
Iboy and Jessica Malabanan, with John John and Goldie Joligid Jr., Mark and Meryl Mendoza, Engineer Roland and Dinita Dapat, Ma'am Gina Federo Ilumer, Sir Alex Pihidero, kag ang mga magulutod nga Marlene, Jimmy, and Anneli Trino. God bless you all. Ato ni ko aton mga ulo sa pagpangamoyo. Sa siningatiyon, ginoyari kami nagapalapit sa imo. Nagapangayo, nga imo naman kami gamiton sa sinigid nga tiyon. Kabay pa nga ang balan nga espiritu, amo ang magadihon sa amon mga pangunona, kag magaupod sa amon diskusyon sa sinigid nga tiyon sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga amon manunobos. Amen. Yes, Ma'am Dels, ang aton sa zara nga teksto. Oo. Ang aton sadsaran nga teksto makita sa libro sa Hebreo, chapter 11, verse 27. Nagsiling, bangod sa pagtuo, ginbayaan niya ang Ehipto, nga wala nagakahadlok sa kaakig sang hari. Kay nagbatas siya, subong nga nagatanaw sa iya nga di makita. Amen. Pastor Manny and Doc Dels, ang aton leksyon 8. Sa English, Seeing the Invisible. Di tama ini klaro ang pagtulok sa hindi makita. Ang kunang pagtanaw sa hindi makita. Kag obvious nga, this is about faith. Pagtuo. Kaya ang pagtuo isa sa mga main ingredients among many ingredients sa aton nga pag-atubang sa crucible, sa mga kabudlayan, sa mga kapipitan. Okay. And this is it. Sir Manny, ikaw ako nunahon sa aton nga Sunday nga leksyon. It speak about God's extravagance. And ang iyang grabe ang Ginoo. Wala sang iban ginpadala. Iya bugtong ginanak ko. Mapwede mapadala ang mga manugtunda iban pa. Yet out of God's love, very extravagance ang gugmas ang Ginoo. Ginpadala iyang anak. Paano naton ma-benefit ang pagpadala sa anak as we face our crucibles o kung aton mga mga challenges nga atong atubang adlaw-adlaw. Thank you. Salamat sin ang question, Pastor, no? Sa aton nga kinabuhi, ga-question gid akong kisa kung ano ang gugmas ang Ginoo. Kung ano gid kadako sa gugmas ang Ginoo sa aton. Yes. Kag kung mag-question gani ang tao sa aton, especially yung mga tao bilang nga way nagapati sa Ginoo, mag-question sila about sa gugmas ang Ginoo, ang ginabasihan naton sa gugma niya kung ano ang sirkumstansya sa aton kinabuhi. Ginalantaw naton bilang nga naging gugmaon bilang Ginoo sa sitwasyon subong. Kag kung kisa agaduda kita kung ang aton sitwasyon bala pastor hindi maayo. Makasiling kita nga may gugma bilang Ginoo sa akon. Basta nakalimtan ako sang Ginoo. Dawala ako. Oo, bisan tuod nga nakaibalo kita mga Kristiyano nakaibalo kita nga ang Ginoo may gugma ginatag niya bugto nga anak. Ini daw evidence niya nga dako ya gugma sa aton. Pero kung kisa ginabasi naton ang gugma niya sa aton niya ko galingon niya nga sirkumstansya. Which is, kung lantaw natin, dapat among blasehan. Maka-experience kita hindi maayo, bisan ano ang klaseng experience ang gugmas ang Ginoo wala nagalain. Pero kung siya ba ang standard niya gugmas ang Ginoo, it never changes. Yes. Siguro, we need a different kind of eye to see this. Kaya hindi, kung ang aton nga mata, ning ano lang, ng tawhanon lang nga mata, makita naton of course ang mga problema tagi diyan no. Pero kung may ang mata nato na tugmawan or na bautismuhan sa Ginoo, we see things in a different perspective mo. Oo. So amo na and for kung maintindihan tagid ining paghatag sang Ginoo sang iyang anak, kung ano na bla ka significant sa aton, then we see things differently. Kaya kung lang tawo naton ano man lang ya ang problema naton ikumpara bala ma'am sa ginhatag sa Ginoo sa imo. Bugtong niya to yung anak mo, which is God, no? Tapos ato niya nga problema, wala ta kwarta nga inog bakal ka gasol, wala lang ta kwarta. Tapos masiling kita nga bong Ginoo ay ginaghatag sa akon.
we could not compare ang aton nga problem sa kin blessing nga Yes, ginhatag ang sa blessings. Ginoo sa aton. And that's correct. Kanami, Pastor, we cannot compare, hindi naton mapaanggid ang mga pagpakamayong aton na baton. I-compare sa extravagance, sa paggasto sang Ginoo, sang iyang pagpadala sang iyang anak. Right. Just for us. Yes, ma'am. Gin-locate ko sa dictionary, Pastor, in word na extravagance. Extravagance, O kay oh. Father's extravagance. Mm. Kaya usually, ang extravagance na word, there is always a negative connotation. Yes. Extravagance, gasto, sobra, buha, buha. Oo, pero paggamit naton sini nga word sa amay, i-describe sa iya, nagkamay-ara sing beautiful and Yes. positive connotation. Connotation. Na sobra-sobra ang iyang Yeah. pagigugma sa aton. Kung kita magasto sobra, extravagante ta. Pero kung ang Ginoo ang maghigugma sa aton, extravagante, Yes. sobra-sobra gid nga pahigugma sa aton nga wala na gid unlimited kay ang iya nga bugtong anak ginhatag gid niya sa aton. Yes. Kanami, Pastor, Ma'am, Doc, kanami sa imong mga punto nga may negative connotation kay isang word nga extravagance. Oh, pero on the part of God, okay, buha gid yang ginumaghatag sa aton niya. Expression of love. Magani. Kaya ngayon ka challenge sa Malakias 3:10. So, iuli lang bala kay kung hindi punon ko ang inyong nga tambubo. And that's the extravagance of God. Nga buha gid ang Ginoo maghatag sang pagpakamayo, sang blessing sa aton. Ang kulang lang ang aton nga pagtuo sa pagbaton sila. Ang aton nga pagpangayo sa pagbaton sila. And that's it. Kanami sa aton nga Sunday nga leksyon, ma'am, sa aton nga Monday, in the name of Jesus, there is power. Ano na diri, ma'am, ang aton nga matalod na talupangdan nga may gahom gali ni ang ngalan sang Ginoo, sang ni Jesus. Sang manuglakat na si Kristo, Yes. mabiyaan na niya ang mga disipulo niya. oo. Oo. Nagaka-confuse na sila at nagaka-hadlok. Hadlok na. Powerless na sila. Mm. So, naghatag siya sang isa ka... Nagkalalisang na sila kung sino Oo, kalalisang. Isa ka remarkable nga promise. Ang iyang promise, naghambal siya sa John 14:14. Ang pagsugod sa John 14:14 is, let not your heart be troubled. Yes, So, ayaw ka mo pagkalisang. Hindi Oo. magkadlok. Oo, hindi magkahadlok. Apang sa 14, verse 14, nagsilig siya, if you ask anything in my name, I will do it. Yes. So, kung ikaw ang ikaw ang ginaistoryahan face to face ni Jesus nga hindi ka magkabala ka kay kung anong pangahimuon mo sa akong himuon kong gid. Kag knowledge ang nagsaad sina siya Sa Jesus mismo. mismo. Yes. Oh. Yes, Pastor. Kag in the name of Jesus, ang atong leksyon kasi nga the whole machinery of heaven will work. That's right. Yes. Kay kung lang tawon ta pastor no, atong mga disciples to bala after na si Kristo naglakat bala kam sakto inambal mga doon nakalilisang to sila. Nagkatut sila sa Jerusalem pastor sa Acts chapter 3. Tapos may tao to nga nagapangayo. Yes. Oh. No, mayra mo sa silver. Yeah, Dito ko na kuan nga Limos. grabe ka kung gid ang ngalan sa Ginoo kay sit hamba nila sinito ni Pedro siya wala ko silver, wala ko gold. Why ko But in the name of Jesus. Rise. Kasi sa panahon to, Pastor, si Kristo nga himo sina nga miraglo mo. Pero sa ngalan sa Ginoo, gamit nila. Tsak to ginambal sa Ginoo. Gamita lang ngalan ko. Gamita ang ngalan ko. Okay, there is power in my name. You know, ba't kung kisabla, Pastor, kita nga mga Kristohanon, ga-pray kita Ginoo. Tapos ang end naton is, in Jesus' name. Pero pagka tapos naton pray, kasi kita nagduway, may natabuaw. Do ang akon nga ginpangamuyuan, duway man nag-change, do nagluya man. Sometimes, ang Ginoo may not change the circumstance sa atong palibot, but He will surely change you. So, bisan ang circumstansya to, duway, medyo ang mangyapon, pero kung kapangamuyo kasi Ginoo may pagsalig sa Ginoo, God may not change ang circumstance, but He will change you. So, kung bago na imo nga perspective, bago ka na, hindi ka na maapektuhan sa mga problema mo sa mga kinabuhi. And you are sure, nga bisan amo na ang problema mo, God is still in control. Sakto to, Pastor. Ang heaven, angels are protecting you. To pares bala to sang story ni Elisha bala. Naging palibutan tong ilang gamay nga town. Tapos, pagbugtaw to sang iyang kuan, sang iyang helper. Niya, do kadamo sang kontrata, sir. Do, hindi tanim sarangan. Sabi ni Elisha nga, madlok ka. Pangamuyo si Elisha nga Ginoo, abrihib lang mata niya para makita. Makita lang siya bala. Pagka tapos to, Pastor, kita yung grabe, nakakuha siya nga, grabe, mas grabe. Amo na, Pastor, amo na bala, ma'am, nga sa aton nga palibot, do may mga soldiers kita na doon natin overcome. But when we pray,
the Lord will allow us to see things through the eyes of faith. Makita ginaton ang agency ng Ginoo, His full power nga in the name of the Lord. Yes, amo ning atong leksyon, seeing the invisible. Oh, kanami Pastor Manny sa imong punto nga abrihan lang tani ng aton nga mata. Nga makita ta ang gahom sang Ginoo. Nga ining mga nagakalatabo sa aton, ining aton mga problema, aton mga challenges are just chicken feed kung nabrihan ta lang aton nga mata. Yes, ma'am, may kadugang pagid ka. Yes, go ahead, ma'am. Ginaampo ta halimbawa may Bible student kita ginaampo ta. Parang wala man hitabo. Pero in the future mabalaan na lang naton nga tungod kay we ask that in the name of Jesus nga may ara gid matabo. Yes. So magsalig lang gihapon ta. Yeah, ako personally, Pastor Manny, when I was still young, pastor like you, ma'am, akong gina-approvehan. Nga may ginimbitar ko, kay may isa kita ka dalagita, nga daw ginposes ang yawa pala. Hindi pa ko ordained ito. Di ako ang ilang pastor. So daw, ari talaga ng ilang pagsalig sa akon. Oo. Nga, sir, pastor, may ginkuan dito, lakata, ikaw itong ginapabot nila. Di ako daw, medyo alaka pa, kaya di batanon pagit kayo. But, of course, I pray. Isang ako na prubahan. Nga, bisan anong toon natin nga basa sa Biblia, basa kami sa Salmo 23, ang yawa, gauna pa sa amon. Basa kami sa Salmo 91, gauna pa sa amon ang yawa, ang kaaway. Nga ginagamit niya ang bang bata nga ginposes. Oo. But when I started praying, and then, gin-emphasize ko gidya, in the name of Jesus. Guwa ka. Mabatian mo ginayon. Oo. Dira ko na proban nga grabe gali ang gahom sa ngalan ni Jesus. Amo na Sir Manny, imo na tulupangdan, every time I pray, ako nagijag na emphasize sa katapusan sa ngalan ni Jesus. Kay experienceado ko na. Na-experiencehan ko na. So, ang atong leksyon sa Monday, nga magduwa-duwa kita paggamit. Amo nang pamangkot. Nga mag-double, Hesitate. mag-hesitate kita, magduwa-duwa kita, nga gamit sa ngalan ni Jesus. Right. Nga we are being assured, nga gamitan nyo na, I have given you the authority to use that name. And all heaven will work out to answer and to give what you demand or what you are asking for in the name of Jesus. Yeah. Ma'am, the power of resurrection. Ano ni siya ang aton makuha diri? Commonly, Pastor, magsiling gani kita nga pagkabanhaw, nalipay kita nga si Kristo na banhaw. Kay kita nag-look forward man in the future tungod sa iyang pagkabanhaw, mabanhaw man kita. Pero gali mas madamo pagid ang essence na ang pagkabanhaw niya. Kay sa iyang pagkabanhaw na nahibalik siya dito sa right hand sang Ginoo in a position with power and authority. Ina nga full force nga ginhatag sa iya, full authority, amo na ang ginhatag niya power sa aton nga ari pa lang ta sa kalibutan. Yes. The same power. The same power. Nga nakabalik dito siya sa iyang old position, sitting at the right hand of the throne of God. Yes. Sir Manny. Grabe ni Pastor, kay kita yung nga human beings, we are powerless. Yes. May ara, kita yung time yung bisan ara ka, Pastor ako, no? May time kita ma'am yung bisan ako, nga Pastor, I feel weak, I feel powerless. Nga do, hindi ko makaya yan. But, I'm very thankful ang atong lesson is talking about the power of resurrection. Kay I agree with you ma'am nga sa nakita mo nga it's not all about being victorious about death, nga maperdit ang death through the power of resurrection. Pero sobra pagali dira, ibalik kita ya sa original position mo. Kung ginhimo na sa resurrection sa kay Kristo,
ang promise bala nga ikaw kita kay kita nahulog kita yan mo may position kita sa una pastor kung taon natin Genesis. God gave Adam power to rule. Yung makarule siya, makakaman siya sa mga sapat. Ang ngalan mo, amo niya, wais may reklamo. Amo ni ngalan mo, amo agad. Isi ang amo nagreklamo, gahom siya pastor. But now nadula na sa aton. Nga duki may tiki nga magadto, may manog dagan ta kun baan buhay na ta. But this power of resurrection nag-remind sa aton nga when we cling to that promise, ibalik kita ya hindi lang kita mag-overcomer sa death, kundi ibalik kita sa posisyon ta. You know? And it's not applicable in the future, pastor. Bisan today. We can claim that power. We can claim. We can claim that power. Yeah, plus ang atong leksyon sa atong Monday nga in the name of Jesus. And then God has given us the guarantee nga nabanhaw siya. And then in the same nga pagkabanaw aton man experience yan. Not only in the future but even today. Kanang Pastor Manny sa imong punto nga we can claim that promise even today. Even today. Oh, nga tagaan i-restore kita sa aton nga lost nga position nga power. And that's the meaning ma'am of education, hindi ba? Bringing back the lost image of God through education. Yes, ma'am. Ay doon pagit ka sa aton nga Tuesday election. Ari sermon sa aton nga Wednesday election to carry all our worry. Okay. Yeah. Grabe ni siya pastor. Namian ko ni kay of course kita tanan may mga worries kita. Ito ginapasaan ta nimo. Of course ini nga lesson sa Wednesday nagatudlo sa aton nga i-cast ni ihatag ni sa Ginoo. Inang word lang nga cast pastor sang dito ko sa I Love Man. Inang word nga cast ginagamit na sa word sa kung isda ka. Cast your line. Boy mo ng cast. Ang diferensya sang cast sang fishing kay i-cast mo dito pero ibalik mo sa imo. Ito mapa mo. Ang cast diri hindi para sa fishing mga ihatag datong problema ta sa Ginoo tapos dito ibalik ko ta naman naton. Amo na nga hindi magaling pastor do guys daga pag sila arang yapon kay tingin na balik ta mo. Haboy ta to siya balik naman gali. Pero ining word gali nga cast pastor meaning total surrender gini nga wala ka nagidya sang linya or connection to sa iya hindi mo na mabalik. Hindi mo na mabalik. Hindi mo na mabalik. Amo nang problema kung nga kita ya gahatag kita pero ginabalik naton kay gapangununa kita hindi na makaya sang Ginoo. Ako ya kabalo kung paano mag-solve sa akong problema. Do kung lang tawon ta bala pastor do ATS bala kita wala kita ya gasalig nga ang Ginoo makasolve sini problema mo. Gahambal kita nga ako ya mismo ang makasolve. Makasiling kita ti buot sing ganun gali hindi ang Ginoo gamahanan gasalig kuya sa ako niya kaugalingon pero kung lang tawon naton ano bala ang hindi mahimo sang Ginoo nga mahimo ta. Yes. Ano man lang mahimo ta yaman. Ano man lang mahimo ta man mo. So just give everything to the Lord and just have faith that the Lord will work that out for you. Yeah. Kanami sermani sa Pastor Manny sa imong insight pala nga ti sa atong tawanon we are even told by Jesus cast out your because you are fishers of men haboy ta pero ina nga pagaboy with the expectation nga may makuha kita balik pero ini nga cast ya wala na pagaboy mo forget everything and God will take care of that ma'am. Pastor, kung kita nga tao, parang kita makapati nga amo lang nakasimple. Parang it's too good to be true. Boy mo lang to. Oo, wala na. So, nahinumdum ko sa isa ka story, example sa una sang mga pastor nga naghambal nga may isa ka driver tapos nakaagi siya sa isa ka tigulang nga nagalukdo sang ang heavy burden nga produkto niya sa uma. Tapos naghambal siya, no, sakay. Sasakay man ang tigulang. Tapos yun siya, paghambal niya, takaling siya. Ara lang gyapon ang ginalukdo niya. Wala yung ginbutang. Ginibutang, ganun sakay lang siya. Oo, so ayaw sa haton kung kisa. Bisan nagsining na nga Ginoo, sulbar ang problema. Pero pag bugtaw ta, atong lang gihapon ginapasan. Ginapasan. Kanami nga illustration. And that's accurate. Kung kaysa bala sermon ni Ma'am Dels, nga gasalig kita bala nga we can do. Muna nga wala kita nagka-cast, wala kita ginaboy o ginahatag kay we think we can solve our own situation.
our own challenges ang aton nga mga burden aton nga mga kabugaton sa aton nga pagpanginabuhi. Kung kaysa kasaligit na nga, may kwarta ko yan. May gahom ko yan, may power ko, may influensya ko. I am so and so, I have my name as a lot of additional diraho na. Pero why ta kabalo nga wala lang na anytime yung madula lang na yan sa aton. Oh. So ang atong leksyon na kasi nga, let's just give it. And don't think of who you are. And na yan. Simple as that. Sa Thursday natin na leksyon, still faithful when God cannot be seen. Sermon. Muna importante, Pastor, kay may mga tawag ang balya to see is to believe. Kung wala ka gani siya makita, wala ebidensya, wala fondasyon, wala gani sila masaligan. Mo na gani, Pastor, kapasalamat ako sa Hebrews, talking about the definition bala sang Hebrews sang faith. Faith is the foundation. Pundasyon gid siya is an evidence. So kung gid siya importante siya nga butang nga aton nga huptan. Kaya mo ni sang ebidensya sa mga butang nga hindi naton makita. We believe kag gintandog man diri sa aton nga lesson sa Thursday about God being faithful bisan di aton makita as a shepherd. Kag kuno to about shepherd, Pastor, balik ko automatic sa Psalms 23. Kaysa Psalms 23, makita naton dira kung paano anong ginahimo sang sheep kung ara ang shepherd sa iya. Number 1, gahigda siya sa green nga grass. Ang sheep, mira ma'am, way naghigda mo kay ang sheep nag-alert na sila kahit kung magigda na sila, may posibilidad nga maglumpat da ang mga predator sa ila. Pero ang sheep, sa siling pasang iban nga mga authors, makalay down na sila kung confident sila nga ara ang shepherd nga naga-protectar sa ila. Nami kayo mo, nantawa bala, I will set a table before you in the presence of your enemies. Sa tunga sa imo mga kontra, sa imo mga problema, ang Ginoo magpakaon sa imo. Grabe ma'am ang makita ko. And even though there are things hindi daw hindi naton makita, we are sure that the Lord is still our shepherd nga naga-take care sa aton. The first ang story gin-mention diri sa story ni Esther. Actually, kung nantawon ng pastor si Esther, sa panahon ni Esther, dapat wala na sila sa Persia mo. Kaya ginambalan to sila nga, lakata ka mo to, puli na ka mo to. Pero sila, nagpabilin to but sing ang story ni Esther is a story of backsliders. Wala sila nagpati sa propeta. But despite of that, even though ang libro ng Esther, wala gid nag-mention sang word nga God, kaya mga backsliders sila. But God can still do great things. Faithful gyapon ang Ginoo. Bisan sa mga backslider, Pastor. Kung gani may mga backslider kita, ang abi nyo, ang Ginoo wala nagatulok sa inyo, ang Ginoo gyapon nagahulat sa inyo nga pagbalik. Kanami. And that's correct. The same thing sa experience sa mga Israeli noon. Sang sila captive, kuha kadto sa Babylonia. Ang atong leksyon sang ligan nga si Mana, naghatag sa ila nga bisan tuod nga gintugutan kamo nga mangin ulipon sa Babylonia. But one day, balik. Anak ka mo gyapon ako. Di mo lang na gamay lang nga paghanot ang Ginoo sa iyang anak. Nga at least makatulupangod kita nga indeed may ara man kita lay kapaltahan. But nevertheless, bisan ano sa aton ka backslider, ano sa aton ka makasasala, we are still God's children and God still love us. Yes, ma'am, sa Thursday anong punto nga imo mas? Ginalantaon ko, Pastor, ang atong personal nga relasyon sa Ginoo ba. Na kung minsan makasiling kita nga wala nang Holy Spirit sa akon. Oo. Ano man ang kakulangan ko nga di ko makita ang Ginoo sa kinabuhi ko. Ginaobra ko man ang dapat obra ko. Oo, nga aman di ko makita ang giya sa Ginoo sa akon. So, ang kinahanglan gali, Pastor, dapat nga i-develop naton ang faith. Nga kung mabalaan naton nga ang Father is extravagant in His love to us. Oo. Nga ang tanan mapangayo naton in the name of Jesus. Oo. Nga ang tanan nga power kag position naton mabalik sa aton tungod sa power of resurrection. Kung ining mga butang kag ang Ginoo man sa iyang paghigugma sa aton
kaya niya i-carry ang tanan nato nga mga masala. Hindi pa kamatay niya sa krus. Yes. Oo. Ang atong mga suffering, yung suffer niya. Sa ang atong kamatayon, iya ngayon pa kamatyan. So, kung education pastor, if Yes. you will be educated, if you will be able to instill all these truths about God and His kingdom, then I think we will always see the invisible. Amen. Yeah. Kag we will continue to be victorious sa aton adlaw-adlaw nga pagkanabi. Mga utod siguro wala ginamon mahatag ang inyo ginapaabot, but kami ni Pastor Manny ni Doc Adelia nakahibalo nga we have given you the best. Nga kung sa Tagalog pa wala na kamong hahanapin pa. What we have shared to you are all the best insights nga aton masaghaw sa sini nga simana. But nevertheless, akon pangayuan si Sir Manny sang iya nga last take and then eventually si Ma'am Dels sining atong nga leksyon sa sini nga simana. Seeing the invisible. Yes, Sir Manny. In seeing the invisible, Pastor, there are things nga makita naton hindi nga ang aton mata samtang ang aton mata abri. There are things nga makita naton kung ang aton mata Gapiyong. gapiyong. Sometimes we worry too much, sobra kita mag-worry, mga inuras kita mag-worry, pero ang magpangamuyo, lipot. I think kung may ara kita time mga kauturan nga mag-worry, dapat dublihon ta pagid ang aton nga time nga magpangamuyo. And we have faith kay pinaagi lang gid sa pagtuo naton malampawasan ini problema mo. Pagtuo nga ang Ginoo may gugmaon, pagtuo nga siya nabanhaw, kag kung magsali lang kita sini nga mga truths nga makita naton sa Biblia, then we will have the power not only for the future but even today we can claim the power mga kauturan. Nga we will stand with all God's power to proclaim the last message of hope. Kag of course mga kauturan ang iba naton nga mga kabyanan way pa na kakilala sa Ginoo pastor mo. And of course ginatulok na nila kung ano ang aton nga pagtuo sa Ginoo. Makita nila bala nga grabe na si utod mo, damo-damo na nga problema ang inagyan, pero grabe gyapon pagsalig sa Ginoo. Bisan hindi kita magwali pastor, even through the life that we live nga puno Yes, sa pagtuo. and that's It's a correct. powerful message. Yes, that's really correct. Yeah, thank you. Yeah, Ma'am Doc Dels. Sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, damo nga mga tipitan ang ato kabudlayan, mga oo. difficulties, mga kabudlayan. Apang kung kita lamang mag-grow in grace and in faith, Yes. di na kita kinahanglan ng problema. Kaya ang Yes. tanan ng mga butang ma-overcome mo Amen. Right. itong Savior. Yes, and that's correct. Mga utod, wala lang nato ng talupangdan. Nga kadako gali sang mga gina-reserba sang Ginoo sa aton. It is just a matter of seeing it. It is just a matter of ginobi akon ginobi ihatag binasakon. Yes. Ining aton nga mga pangontra sa kalibutan, ining aton mga kapipitan, mga kabudlayan, mga kauturan, wala lang na kumalingking sa ginandam sa Ginoo sa aton. That's why ang siling ni Pastor Manny, hope that we will have a new eyesight for us to be able to see the extravagance of God. Okay. Ang gahom nga ginhatag kay Kristo, kaginhatag ina sa aton, wala limit. Use that power. Aton gamiton, mga kauturan, abitilawan naton ang Ginoo. Prove Him. And I'm sure, mga kauturan, pariyo kita sa iban nga we can see God is really good and God is really love and God does really care for me. Pastor Manny, can you please close our discussion with a prayer? Pangamuyo kita. Diyos nga labing balaan, salamat sa mga leksyon nga amon natunan. Salamat Ginoo nga sa bisan sa tunga sang amon mga problema. Nagpromise ka Ginoo nga sa imo ngalan may gahom kami nga mangin dinalagon. Kabay Ginoo nga imong dugangan ang amon nga pagtuo kag pagsalig sa imo sa amon pag-atubang sa adlaw-adlaw nga problema nga amon nga dawat. Kabay nga ang gahom nga imo ginpromisa sa amon nga leksyon subong mangin maeksperiensyahan namon bisan karon sa amon nga personal nga makinabuhi. Yes. Salamat Ginoo
sa imong pagsabat sa amon pangamuyo kay ini amon tanan ginalauman nga madawat pinaagi lamang sa dako nga ngalan ni Jesu Kristo namon personal na manuluwas. Amen.